komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:01. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Dos minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat na mayong hapon naman, kamusta ka mo dira? Masako-sako ang adlaw sang aton kalabanan ng mga kaaksyon. Yari kita sa pizza 11 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Adlaw nga masako para sa mga tao nga mapisan kagadamo trabaho. Ang iban daw halos hindi na gani makatimo-timo bagod man sang kadamuon sang obligasyon ng kontrabaho. Pero adlaw naman yan nga matawhay sa mga tao naman nga way sang obra medyo nagapili sang trabaho. Matulutawhay-tawhay ini para sila. Ikaduwa sa mga Martes, ang ikaduwa man nga bulan sa nga tuig. Madabo-dabo sa mga nag-arangka nga mga balita libi na sa ato sa bit na kaaksyon nga Kapitolyo Provincial. Pati balita angot sa madugoon nga insidente alin sa aksidente sang salakyan sa dalan. Tubtob sa krimen nga pagpatay nga kunog ginasiling. Hindi malikawan kag isolated lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Tubtob pa sa mga operasyon sa ngato sa nga mga otoridad. Ang ini nga pala tuntunan Action Reports After Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea sa ilawan tayo sigida. Ang ulo sang mga balita mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinalan. Una kita sabahin sang balita lokal. Pangulong Dinalan nga way lamang nag-aaso kundi nagaburo-buro pa sa kainiton. Tao, nagbantog. Bantog hindi sa maayong binuhatan. Nagbantog hindi man sa pinasahi nga abilidad o kon kinaalam kag ikasarang. Kundi nagbantog ini siya ay sa hindi maayong hinimuan. Una sa balita, una sa aksyon. Ginatawag mga kaaksyon nga wanted person. Amo ning tinuga nga may kaso
ginapangita sa mga otoridad. May mandamiento de arresto. Kung sa mga English pa mo na sang warrant of arrest. Ginserbis sa mga kapulisan subong lamang nga hapon sa Purok Kagaykay, Barangay 2, Bacolod. Justa ang suspitsado nakamutik nga siya ang dalakpon kinakapalag. Siguro nagdumalagan siya. Ay kung why sa dumalagan, siguro si Odgid siya, dakop gid siya sa mga kapulisan. Siyempre kung ikaw miyembro sa otoridad, once ka dumalagan ang ginalagas kang subject sa imo sa nga operation, anong himuon mo? Lagson man eh. Mayara sang nabatian pang paglupok sang pusil. Ang report nga ang suspisado posible nga nagbato pa nagbalos man palupok, may dala magaling nga pusil. Ang senaryo mga ka-aksyon daw kaangay lamang sang isa ka pelikula ni Fernando Po Jr. Una sa balita, una sa aksyon. May lagsanay kag may bailuhanay pa sang lupok. Sang ulihi ining madanlog nga sobra pas pantak kag takway nga sahi sang wanted person. Wala na makapalagpas sa mga kapulisan. Dakop kag ginpusasan. Sang ginusisa ang lawas mga ka-aksyon, nakuhaan pa sang 3 ka mga sachets sang ginapatihan shabu. Kagang yes nga pusil nga 9mm, 9mm pistol nga paltek. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang record sang pulis makaksyon nagasaling nga ang nadakpan ang ngalan 37 anyos nga si Randy Ridon. Agluwas nga among ginatudlo sa likod sang katabo nga kaso sang pagpangawat. Siya man among ginakusahan sa likod sang nagkakatabo nga pagpanghold up. Sa lipot nga sugilanon kung basihan ang record sang kapulisan. Guasariti kawatan na hold upper pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nabiktima sang siringsahi sang krimen. Ginpangabay sang kapulisan. Kung pwede makakadto kamo sa ila sa nga taladapan dara sa police station 2. Para ini nga tinuga, ini nga persona malu istorya nyo. Basi siya ng isa sa mga responsable nga nagbiktima sa inyo. Kag ang pagpasaka sang kaso mangin mabakod ay kun huyang pigaw o kun sa mga higot pa wala kalat nga luyat-yat ay basi hindi bulanan ni, hindi matuigan ni. Nakagwa na naman sa presuhan nga mga persona kag laban-laban liwat na naman ina nga mang biktima. Una sa balita, una sa aksyon. Andaw balatian na niya sang tao nga hold upper kagawatan mo. Dibla, kung nakagwa sila maka-aksyon, ang ila siri unod sang pinsar nila, total may kaso naman ko nagkaagi na magkasulod presuhan. Na-eksperyensyahan ko na kung paano mapriso. Biktima taliwat ba? Aman ang kalabanan daw. Bisan istoryahon nyo sila. Isar may makilala kamo ng amo-amo ni Kagi sulod si presuhan. Nga balik-balik pinsar nila na di dapat kung pasakaan naton sila sang kaso, dapat inibakod-bakod kag mabulubog at man lang sentensya kung silot nga patong sila. Tingguan ni makaksyon, balik na naman sa pagpalibog ang mga kapulisan. Kung mapriso ka makagwa malang spila ka bulan o kung ila kaadlaw at nadakpan nila, balik naman sila sa nga pagpalibog kung paano naman madakpan. Ining sahi sa mga tinuga diri sa kalibutan. Simple man lang ang panugyan sa nga panatuntunan na taranta dapat magbulig diri sa aton nga mga otoridad sa pagtapna sa nga mga demonyo nga kahimuan sang pipila ka mga persona. Pankaina sa aktibidad bla sa meeting sa Peace and Order Council kag Anti-Drug Abuse Council sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial.
ang ginpresentar to nga ratio sang PNP. Ratio blabot silingon isa ka pulis pila ang dapat niyang pangalagaran. Sus lapit 2,000, 1:1,000, basta lapit 2,000. Round off naton 1 police 2,000 ka individual ang dapat yung serbisyo. Ang tilantawan nyo bala kapang lakaak nga ratio na makaksyon. Nabalaan ko supposed to be ang ratio sang pulis naton diri sa Pilipinas 1:500 lamang. Dapat isa ka pulis ang pangalagaran niya mga 500 lamang ka mga tao para nga hindi magsululubra para masarangan nila. Pero yung ratio makaksyon kalapit niya 2,000 kinamo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa presentation ng impetigayon, lagi sa police official kinang garanggo Major. Kaya mo na importante na ka-aksyon, kooperasyon naton tanan. Kinahanglan man sa aton sa mga otoridad mo. Para nga ang ginahandom nga kalinong kagkatawhayan ang kunta. Sino ba lang hindi luyag sa isa ka lugar nga linong natawhay pa man? Way nasang masanyugon nga lugar kundi ang lugar nga malinong matawhay. Kag ang pagpangabuhi sa mga tao nga nag-star o kung nagabisita man lang dira, masulhay na, hayahay pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa kinagibang siring balita sa bahin sang lokal? Arito man ka talalo pang dondri sa ato sa probinsya, lakip ang syudad sa Bacolod. Sakop man sang Negros Occidental ang Bacolod mo, capital city sa ato sa probinsya. Ano ang balita dere? Pinakilala bilang festival sang tanan nga mga festivals sa Negros Occidental. Ang tawag panaad sa Negros formal nga ginpakilala, formal nga ginlansar subong hapon sa Kapitolyo Provincial. 2020, panaad sa Negros Festival. Ang petsa Abril 20 to 26. Boselingon, pito kadlaw kon isa kasimanang kinalipay na naman sa mga Bacolodnon kag Negrosanon, pati na mga bisita naton. Turista dumuluong man kon domestik. Pero ang ginakahangawaan mga kaaksyon sa subong, bangod base ini nga kahiwatan, ang mapiktuhan sang tuman kapintas kag kriminal na nga sahi sang novel coronavirus. Naman kriminal, ilantawan nyo balaw, linibo na ka mga tao ginpamatay sa ring coronavirus. Dito pala mga na-sponsor sang China. Lapaw na sa klibo, ang Wuhan coronavirus death toll exceeds 1,000. Sa bagay, hindi man napektuhan populasyon sa China. Ang China, biya mong may pinakadamo taos bugos sa kalibutan. Kung mga galabot, 1.4 billion ang mga tao guys, ato sa pungsod China. Di silang may pinakadamo nga populasyon. Subong amon ni ginakahangawaan mga kaaksyon, kay basi pa lang ang kahiwatan nga panahon sa Negros Festival, mapektuhan man sa ring novel NCOV nga di. May pila na ka mga festival sa damo nga lugar diri sa Pilipinas. Kapaagi sila sa nga opisyal, nag-desisyon nga temprano pa kansilahon, i-postpone na lamang mga kaaksyon. Dari sa Negros mayara, nagin-mention kayo nga isa ka festival sa isa ka syudad. Postponed or di nila pagdayunon. Bangod man siling scare o kon peligro nga dala sa siling coronavirus nga diyo. Pero nanoy ang palabuton sa nga panaal sa Negros Festival. Ang palayag ni Governor Bong Lacson sa interview sa Aksyon Radio Kaina, ang festival as of now or sa subong bing sitwasyon sa Negros Occidental dayon pero
pwede man nga kansilahon. Depende sa dalagan na sa senaryo, depende sa dalagan na sang kaso subong. Kaya mahal ni Governor Bong Lacson kung maglalagid man, tiway man ginapangayo sang tanan nga negrosanon nga maglala, pero hindi na imposible. Magabot sa amo nga punto, tiway sang choice. Kansilahon kung kinahanglanon. Pero ang festival mga kaaksyon niya, ang preparasyon, dapat sigihon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa ibang nga balita, sunod magpapanaog sang 25% nga surcharge sa mga negosyo nga hindi makaproseso sang ila business permit umpisa Marso 1. Kapila na sila pabalon mo nga dapat iproseso na. Ano pang ginahulat nyo na mga tutok ka mga inday man? Para man na sa inyong kayuhan kang karaydan. Para man na sa kayuhan sa negosyo nyo. Abi tapos-tapos na ng pagproseso nyo. Sa inyo sa nga negosyo kung ginatuwag ng business permit. O galing, may ara makakson factor ang iban eh. May ara sang balasihan man ang iban bla. Na hindi sila makatapos-tapos proseso, hindi maisap pinal. Ang ilang sa ring business permit makulo kompleto kay may iban nga plastaran sa negosyo makakson ang ginapangayo nila yung dokumento bla nga mo nang gina-require sa ato sa nilokal nga panguluhan sa Bacolod hindi man mahatag tidawaya putan tagiya sa ning negosyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ginibal sa ring balita sa bahin sang lokal ari sa Bacolod dakpanay sa mga illegal nagaparking sa salakyan sa kilid sang dalan. Dakpanay sa kanuman nga sahi sa salakyan nga nagasablag sa dalan. Amo nang ginatawag bala nga obstruction bla kundi may clearing operation ang DILG. Kaya mo man clearing part man isang clearing operation ang ginapatigayon sa ato sa mga otoridad kung illegal parking kag obstruction sa salakyan na paghahambalan. Sa mga adlaw tinasaksihan ini sang pila ka mga Bacolod noon. Ayon no? Ang nagapanakop abi plakpakan taman be. Kasing ko 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dalayawon na iyang akuan nga ginpakita sa ato sa mga otoridad kay trabaho nila na mo magpang dakop illegal ting illegal sino ba lang gusto sing illegal ang ginapakita tadi is legal apa motorsiklo tricycle pribado kundi pasahero ka mga salakyan basta malabayan sa mga otoridad nga ara nagapundo nagaparking sa ini dapat pagpunduhan kung parkingan sikop walang lisa wala sang bilin. Una sa balita, una sa aksyon. Ang salakyan tibutangan lang na sa papel nga may nakasulat kung anong kasuguan trapiko na supak sa nga driver nagamanihos na may illegal parking kag may obstruction sa nasiling tara. Sa liwat blackpackan na sila inaiyang operasyon. Dapat lang sa aton mga kaaksyon sundon taban ng layis trapiko pero babangkot mo ni inabalang operasyon tutuod kon laog-laog. Una sa balita, una sa aksyon. Kung tutuod di ba tsagang ginas publiko ya yes gina ang aton siring para tuntunan para sa inyo. Pero kung operasyon daw hapaw, hindi daw agi lang bla. Atong operasyon lang ako maduduman lang, amo lang pagpatuman. Ang gwa siring makaluluoy, among tag-iyas ang salakyan nga ba di malasan eh. Una sa balita, una sa aksyon. Namitani kung sige-sige ang operasyon na. Para batsagan sa mga tao, bla makambal ang tao nga puwerte. Ang mga driver, permi madumduman nila na dapat indigin magparking o kung magpundo, sini dapat. Ehemplong dalang sa Burgos diyo. Santogin pahamtangan nila makaksyon sang traffic enforcers para sa wayon o kung dumalian ang illegal. Ang gwa kundi tauhain dalan, mag-ans panulukan. Pero ngaman, nga nauntat itong pagpahamtang sa mga traffic enforcers man.
makakita sa mga tao nga may salakyan nga wala na. O kung pagkikita sa mga tao nga mga traffic enforcers nga nag-duty sa to, wala na. Ibalik sa pagparking eh. Ang mga tao kung kaysa hindi mo na mabasol. Una sa balita, una sa aksyon. Labi na kung nagadali bla, hindi na sila kung kaysa magkapabinsar pa nga, ay, ang gin-parkingan ko gali, hindi na pwede yo. Labi na di dari sa mga tubang sa Nunya, Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital nga emergency room, ang kalabanan dahil ang tao yan nagpalibog. Ikaw kaisa sa ginhawa nila kadali mag-aksyon na parking nilang salakyan nila, sini dapat parkingan. Di dapat tao malang kalipat na nasalay. Ang operation mag-aksyon inang may long-term bla na solusyon on sa mga sayod pa bla. Pangmatagalan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko ba yung Aksyon Radio Philippines Standard Time, bitaw may clearing operation. Bitaw may clearing operation subong. Check tari, kaya mo ni-report ka na ba, tunta. Clearing ako ng pagtinlo sa mga hindi dapat. Sa mga pinggan, pagkinan pinggan la hugasan, tinluan. Ano ba lang gintinluan? Instrukturas dalan o konsablag na naman sa establishmento. Ang ginasulit-sulit sa saling nga palatuntunan nga kan dalan balasteros daw downtown area o. Na-clear man blad. Kaya man ko tanin ng clearing operation na. Kon salamat tanan la. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 21 samtang never-ending bypass operation sa kapulisan, mga never-ending gidla. Tatlo naman ka mga operasyon na recover sa balor. Ang balor na recover sa ginapatihan na Shabu, 152,000 ka pesos. Badak pa ng isa, buslan sa duwa kung tatlo pa. O kung base ang nagkaladakpan la, preso sunod lamang sa pilakaadlaw. O kung pilakbulan, kagwa na naman. Liwat na naman baligya. Ang kapulisan tiliwat manoperate batong sila eh. Problema nga wala gini sa nakitaan nga kasulbaran no? Una sa balita, una sa aksyon. Sa nakabaga naman nga balita nasyonal, Loksin ginpadala na ang notisya sa gobyerno sa Estados Unidos angot sa VFA termination. Kahapon di nagsapol si Presidente Rodrigo Duterte sa more or less mga 2,000. Grabe mo damo mo. Tingin na discourage kabay ang pagpatigayon sa aktibidad nga damo-damo tao. Pero kapon no, Pasay City, SMX Convention Center, 2,000 tao nagtelelipon sa tubang ni Presidente Duterte. Mga gobernador kag mga mayors to. Ti isa sang nagtambong to mag-aksyon si Governor Bong Lacson sa VFA nga isyu. Ang plano nga pagdula pag-terminate sang Visiting Forces Agreement. Ang bahal ni Governor Bong Lacson, may taga-Amerika nagtawag kay Duterte. Nag-ayo nga makumbinser si Duterte nga kung pwede hindi lang pag-terminate ang VFA. Di si Duterte daw decidido gid. Terminate ang VFA kay para ka sa presidente daw ginbastos siya. Ang mga kaaksyon nga daw parehos lang nagapagitlo o yung Amerika sa Pilipinas sa ang VFA padayunon lang. Simple ba lang taning rason to? Dulagin kan silang visa ni Bato, ni La Rosa. Hindi na makapa-US si Bato eh. Diyos ta, nabatian karon ni Presidente Duterte. Kaya mo na resulta ho. Ano ba ganibal sa ring balita pungsod doon Duterte luyag nga ipatibong ang domestic tourism. Luyag pasanyagon ang domestic tourism sa piyag sang paandam sang coronavirus. Managpiapiktado hindi lamang ekonomiya kundi pati ang turismo makaaksyon dako-dako sang pag-decrease or dako sang epekto hindi maayo nga epekto sang sining virus ni Pilipinas diri. Ekonomiya akong turismo man ang paghahambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:24 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ari importante.
sitwasyon dalagan sa trapiko. Nalabayan sa patrol with Aksyon Jan. Traffic reports. Aksyon Jan, may hapon sa report, please come in. May person market sa tanan nga mga kaaksyon, pero sa tanan nga mga motorista, no? Especially nagrabay. Pero mga kaaksyon sang dalan, araneta karon nga po, pero tito kabukas sa dalagal sa trapiko. So di ka pinagamaneho sa pribado nga salakyan, wala ka man na importante kalatuan. Long dalan araneta mga kaaksyon, pasulod sa may downtown area, may himo-himo ni kawan temporaryo. Ang paglabay mga kaaksyon naman din sa area naman sa Lizares, araneta, padulo mga kaaksyon. Anong area naman sa Hernaes, araneta. Anong lugar na pwede ni mo manabihan karon nga po na ligwa pa man ka makalabay. Sa area naman mga kaaksyon sa Lizares, araneta, Hernaes, araneta. Pwede na ka madalihan ka labot sa area galing sa Rosario, araneta. And that's the time for you nga maka-left turn mga kaaksyon. Pasunod din sa area naman sang Luxin. Inagod malikawan ng tumang kabugat dalagan sa traffic. Okay, ang pagsinumbali sang mga salakyan pribado man kundi pasahero nga jeepney lauman na sa nga materion 5:26 ang atong oras mga kaaksyon. Pero kahit yaman na ng bulyada ako na volume sa may estudyante nagaginuwa gikan sa Negros Occidental High School. Nauman na mga kaaksyon na sa dinigitamang madugay. Yaman na ito na biso ganit sa mga motorista para nga hindi ka matala maipit sa nakabugaton sang dalagan sang trapiko. Nalabot mga kaaksyon bangod sang kadamuan sa mga salakyan dahil niya masugatan sa dalanon karon man nga hapon. Prepared mo yakon ng kalabay ka sa Luxin area. Doon mo man mga salakyan pero importante dira tayo yun bala ang biyahe sang mga motorista karon nga hapon kag hindi ka mo diratara sinimantag sa kapadulungan mga kaaksyon. Nagapabilin sa gyapon yellow ang traffic code sa palibot sa sulad sa Bacolod Botsingon. Moderate ang situation sa dalagan sa trapiko moving o flowing ang mga salakyan. Ang volume sa mga salakyan na matamat naman nga nagatamo. Siniman nga mga tirion top na ni magalaset ang takna sa gabi ko sa diin. Ginalauman sa gyapon magkapabilin nga moderate heavy ang traffic situation ng mga kaaksyon. Sa area naman diri isang plaza publika karon nga po like to moderate gid lamang ang traffic situation. Makita rin ka mga kaaksyon nga kung sariin hindi ka na mo sinakadamo nagapinarking sa kilid sang dalan mga pasahero jeepney na nagakwas ang pasahero along within other parameters sang area sang dalan katos mga kaaksyon bagot wala inaginapanugutan sang bitaw. Ringon kung makita ka dara nga nagapasaka abig pasahero along area sang Gatoslao especially mga pasahero nga salakyan may ikaw nga tikitan and then multahan ka naman may multay na nga kaupod mga kaaksyon kung madakpan ka sa mga traffic enforcer nga gipamtang sa Bacolod Traffic Authority Office along area sang Gatoslao. Apa may ikaw mga kaaksyon na makapasakay sang pasahero paglabot mo naman sa area sang Rizal especially sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Importante hindi lang sa pedestrian lane dampi mga kaaksyon. May aradad nga mga salawayon nga mga pasahero jeep ang mga driver at nga sa mga salakyan kadakon sa din paganing pedestrian lane dikto man napapanaog sa mga pasahero kung dikto man mapasaka sa pasahero mga kaaksyon. Importante dira may napantang karon nga hapon sang traffic enforcer sa palibot sang plaza publika. Wala man niya problema, no problema. Ang area mga kaaksyon sang dalan San Juan kay karon nga hapon makabig lamang diri nga light to moderate top moderate ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko sa mo sina lugar. Kung kadto nato na note nga bahin sa sulad sa Bacolod mga kaaksyon karon gid lamang hapon nagasuperman sang moderate having a traffic situation ang area sang Rizal. Apang lauman mga kaaksyon ang tuman kabugat dalagan sang trapiko sa may Bangka Dasala. Naman gapon sa may BS Aquino Drive. Ito naman ang paglabot sa may Burgos Lopez Saina. Ariyan nagbalik na sinumbalik naman mga salakyan mga pasahero nga jeepney mga single nga motor. Tapos abi ang haluson tunga guro duha sa adlaw nga operation nga ginpatikayo sa Land Transportation Office without knowing ila current location. Siniman nga matanion pero gindogin na lubos kinila kadogin uso kinila kabugusan nga dalang Burgos mga kaaksyon. Sa rin sila nagpatikayo na sa pagpanakop sa mga motorsiklo mga salakyan nga nag-obstruct sa kilid sang dalan. Speaking of obstruction sa dalanon mga kaaksyon naman nagbalik naman ang mga salawayon nga nagapinarking sa kilid sang dalan especially dira sa may Libertad Public Market mga improper traffic parking mga kaaksyon. Mananati kung may harang ikaw nag-park sa may lane mismo nga napahamtang o kung nabi na designara para sa mga salakyan pero may haraman nga po nag-parallel parking nag-double park mga kaaksyon which is a violation and of course sa ginapatuman nga polisa especially agad na ilikawana ang obstruction sa dalanon mga kaaksyon.
obstruction sa dalanon sa Gapon, obserbaran sang patrol ang area sang dalan Loksina. Pinarking sa kilid sang dalan hindi sa Gapon, masulbar. Sang ato naman nga otoridad sa palibot, susunod sang Bacolod. Ining lugar nga dapat gidyang nga tulutinluan para kung marapad-dapat ang dalan, kay mas tayo yun pag ang biyahe sa mga motorista. Kumuha muna ginakabig o kung ginagamit ng diversion road, kag regular gid nga alagyan sa mga dipasero jeepney, may biyahe abi Bata Libertad, may biyahe mga Aksyon sa ating downtown area. Kagdagi na sila naglabay, ay ibang masalikan paglabot dari sa area man sang dalan Lozoryaga, Loksina. Dipasero jeepney Fortson Town, home site Santa Fe. Lason magkagsundra naglabay, problema dara kay instead of 4 lanes ang malabyan sa mga motorista, 4 or 3 lanes rather. Muna sa bladang karamon sa mga linya magkakson. Pwede naligwa kaya ang galabay dra ang orador may nakaparking na nga mga pas ang mga pribadong sakyan na magtimbang gabahin mga Aksyon. So dapat naman na usudyon diwata sa ato naman nga mga otoridad na good may baruana pinakulinawan sitwasyon ko na obstruction ang aton paghahambalan. Mga Aksyon sa palibot susunod sa Bacolod sa siring ko na in general karon nga po makabig lamang diri nga yellow kung moderate heavy ang sitwasyon sa dalagat sa trapiko. Sa traffic sa mga Bacolod, sir. Ibang traffic sa Bacolod, pong sa Lipiar na tawag na ilo, manageable, flowing ng area. Pero may mga areas nga nag-build up. So, Marlon, batihan si Mr. NNS Dogma, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office. Nagpahamtang o kunabi nagparagad nga yellow sa buong sitwasyon na kung yellow code ang sitwasyon sa tabaga libot sa salat sa Bacolod kung dalagan sa trapiko ang aton paghahambalan. Mga Aksyon ka namin sa aton panyampo karon nga po may mga porasyon lang sa salat sa Bacolod nga medyo magumguom siniman nga mga kapunanon. Prepara lang ha, kagabi nga daan wala man natin yung nauman nga magulan pero paglapot sang kabi abaw nagbunok ang ulan. Sumayo preparado tanan kita nga mga Aksyon kag marami gid sila pagpauli mga Aksyon kung kamo magpanibin na kung magpaligo kung maghilamos. Ang gamiton ninyong hapon simple gid lamang ang halan Xantone Plus Herbal Soap. Ang Xantone Plus Herbal Soap iniwan 100% natural puro herbala patilos ang kutis kag safe na safe. Kinaganaga na pagulang sang inyo kapanit nga dula man ini sang milasma o kanang panitarit sa inyo guya. Nagabuguman sa pagdamo sang acne pungkod kag bilag ka mapinalian sini. Paagi sa Xantone Plus Herbal Soap sob ng problema. Confidence pa kanino pangit yung Aksyon bakal ng Xantone Plus Herbal Soap sa pinakalapit niya botika siya natagsa kamanokara. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa patron sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon ang epekto or matawag naton nga halit plus peligro nga gindala sa sining novel coronavirus. Nag-originate na galing sa Wuhan, pungsod China. Naghalit naman maka-aksyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang pasalamatan talang way sang kabuhi na dula diri. Pero damo na sa mga gina-obserbahan, gina-monitor, may kantaran sa sining virus maka-aksyon. Pating pila ka mga bantog, sikat nga kahiwatan, mga festivals, tiyang bulan sang Pebrero, mag-aksyon. Isa ini sang bulan sang tuig, nga diri sa Pilipinas, damo-damo sa mga festivals nga ginapatigayon. Mas temprano pa, nagdesisyon na ila sa official nga kansilahon i-postpone ang inyong mga festival based man sa guidelines nga ginapapanaog sang Department of Health sa tuyo makaksyon nga di na magatuga pa sang dugang problema basi maglapta ang ining virus labi na kon ara sang damo tawo nga mga talilipon bla. Ang Department of Education kon DepEd makaksyon may ara man gani sang memo mo nga ang event pero sa bulan lamang sang Pebrero sa division district level gina-discourage. No, gina-discourage makaksyon regional, national activities. Ang Strawberry Festival sa Benguet, La Trinidad, postpone. Ang Cultural Center of the Philippines, kansilado man. Ang Pasinaya Festival. Sa Baguio City,
ang panagbinga opening kansilado man. Kaiban pagisanay dalagko nga mga event. Ang Region 1 Athletic Association meet sa Lingayen, Pangasinan, Feb 19 to 26, kansilado man. Diri sa ato sa Negros Occidental, ano yung matabo? Kaya manti, may festival katang ginapaabot sa bulan sang Abril. Ang ginakilala Festival of All Festivals, ang panaad sa Negros Festival. Abril pa. Layo-layo pa eh. Kung aling kay basi kung madalahig man sa cancellation bla. Kay naging siling ni Governor Bong Lacson nga as of now, waay sa rason nga ipostpone or kansilahon ta. Pero pag-abot sa nga bulan sang Pebrero, basi kung hagan-hagan ang kagawa ango sa ding coronavirus, kung dayon ta ang ato sa ding panaad festival. Matian ta si Governor Bong Lacson sa ato sa ding interview kay na. As we speak right now, madayon na. No? But we will be monitoring it. And I hope na by next month na may improve na ba ang situation. But if it gets worse and worse, then anytime we'll have to be ready to postpone it. But for now, may launching pag ganit. Of course, for the month of February, damo na mga activities na cancel. Ako, I will be guided by the instructions of DOH. Although yesterday, una bala na there's instructions to discourage gatherings. But yesterday, we were close to 2,000 na nag-gather dito in front of the President pa. Yes, let's just use our common sense na lang bala. And be vigilant. Ang isa ka subject matter dito na needs verification is whether it is airborne. In fact, si Secretary Duque said, and because he's aware of that report, sabi niya, I will not declare that it is airborne until I get a confirmation from the World Health Organization. As of now, we do not consider NCOV as airborne. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pagka-festival nga kilalang kilalaman diri sa Negros Occidental Bugos nga Pilipinas or Bugos sa Kalibutan, ang Pasalamat Festival di ganina siyudad sa Lacaluta lugar sa ato sa ring Vice Governor. Kung si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang pasugtan, mas luyag niya nga dayunon. Ang Pasalamat Festival, kamanti, amo man ang ginahulat na sa masamis sa mga taga-syudad sa Lacaluta mo or sa iban pag-isa nga mga lugar dali sa Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pasalamat naman niya, depende sa mayor dira. Pero we will suggest, but we have 2 months from now, ang pasalamat festival, March, April 2 months. So may mga wala na nagisaton, kagdason gapi lang kita nga mga PY ta negative ang ila result diri sa province. Dayon din na. Kilaban-laban madunga na mo, April ang panaad sa Negros Festival, April man ang pasalamat. Tekon madayon ang panaad sa Negros Festival, laban-laban dayon man ang pasalamat festival. Subong nga mga inuras makaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte, nagapamulong-pulong, may kaangtanan sa turnover ceremony sang, siyempre bag-o ni mga fire trucks bag-o nga mga fire trucks sa Bureau of Fire Protection. Dumduman ka naman ang isyo sa unaho. Sa anay administrasyon, may pilato ka miyembro sa gabinete. Nga ginakusahan pa may kaantanan sa ginaligar anomalya sa pagpamakal sa mga fire trucks. Isa sa buong administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, number 1 sang prioridad niya ang pagpapas, tapna sa ring korupsyon, laban-laban. Ay na ni siguro issues korupsyon niya. Damo fire trucks, so kita nato no? Dito sa Quezon City. Antayan na rin ko kumasi, mayara sang panibag-on na naman nga mga tinagang abuyan bla. Ang ato sa ring Pangulo. Alas 5:44 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dugay ka na ba nga dagantos ang imo sa mga katol-katol sa imo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay magayo. May TC ang sabat sira maka-aksyon ang alkaline nga vitamin C makabulig sa pagtapna sa taran-taran nga mga skin diseases kaga mga allergies. Ang pinakakampiyon bagid ko ng May TC Parisan New Santum Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties.
nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an na sa mga scientifico makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pang. Santon Plus kag may si pwede mabakal online, pwede ka magkapadeliver since sa tag sa mga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga bro, kanami ang feelings kagka-relaxing gini sa katasa sa nga kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pa ang inyo sa nga bonding moments sa karahigop sa nga mainit nga kape. Samta nag-istorya, how much more kun ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Himo sa Santon Soya kag Balonggay, Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Monitor sa live stream, Zuri Alfabeto, Benny Aguilada, Christian Genovea, Makalipsay family, sang pait, relocation La Carlota. Bea Jonathan, Jen Salcedo, safety trip lang sa husband ko. Si Alog Acosta, araman si Kenneth Valencia, si Violi Sori, from Thailand, Lelen Rio Grego from Kuwait, si Pinky King, kaban ka lang sa di. Heaven, Jose Moncal Torilla. Edward Nombres, Barangay Bata, traffic na cross area sa Barangay Bataw. Mary Jane Saludares, Philip Anusagay, Tintin Soogon Brillantes. Orex Ogon, Lola Consing Doria Sanga Purok Marang, Barangay Mandalagan. Patrol Reports. Ara ng patrol, balik ng report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa report, please come in. Aksyon Mara, arestado ang isa 48 anyos nga babae. Gingkilala ini kay Lorna Salinas, residente ni sa Purok River Bank, Barangay Bata, sulad sang Bacolod. Matapos naman naging serbe ang warrant of arrest, batong dali sa kaso naman ng serious physical injuries sa idalom sang Article 263, Section 4 sang Revised Penal Code. Kag may piyansa ini nga 6,000 pesos para naman iya temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest ang ginpaparaog ni Honorable Judge Alpha Pagapong Agravador sa Regional Trial Court Branch 43 na petsa ini Enero 19, 2018. Ining nga persona kung babae karon ang detinado sa custodial facility sa Police Station number 2 para naman sa nagkaigo nga disposisyon. Siya nadakpan na kay na nung atak na alas 9:20 kung ang pagserbe sa warrant of arrest nagluntat tak na alas 9:30 kaya nagilamang sang aga sa Cottage Road, Barangay 9, Surad sang Bacolod. Sa aton nga mga kaakson-akson mahal, bantayan dugay-dugay, no? May wala ka kauntat, Lunes, may bypass, Martes, may drug operation na naman. Katal, bantayan sa aton mga kaakson, diri gadawa dugay. Rekta sa Bacolod, taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bantayan dugay-dugay sa balik report sa patrol with Aksyon Jan Diaz, drug operations na naman. Ami tani ko nang ma-recover lang ko nagkobla. So na tawo big time man. Total illegal nga droga na man ang gin-mention sang patrol with Aksyon Jan, dugay-dugay bantayan ni Talis na. May tatlo ka mga drug operation sa ginpatigayon na. Ato sa kapulisan, mga sobra 150,000 pesos ang balor sa ginapatihan siya po na recover na naman. Police Reports. Italis ang balita sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCBO Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, mayong hapon please come in. Wala untat action Marlon nga drug operation diri sa syudad sa Bacolod. Apisan nga wala na si Police Lieutenant Colonel Joby Espinito. Sa gyapon agresibo ang kampanya sa Bacolod PNP kontra illegal nga droga. Kaya sa kagano alas 3:30 nagpatigayon sa bypass operation ang Police Station number 9 sa papangunan ni Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 9, bato kay Patrick Aquino nga ginakabig newly identified nga pumuliyo sa Purok Riverside, Barangay Sumag, City Syudad sa Bacolod. Kapin sa 8,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover kay Patrick Aquino. Alas 10:45 kagabi man Aksyon Marlon, nagpatikayan man sa bypass operation ang Police Station number 6 sa papanguna ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 6 dara sa may Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport. Sa diin positibo nga nagresulta ini sa pag-aresto sang subject nga si Labniel Rosiana nga pumuluyo man sa nasambit ka lugar. Kapin sa 105,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover ni Police Captain Elmer Bonilla kay Rosiana. Alas 10:10 magkagabi Aksyon Marlon, napatikayan man sa bypass operation ang Police Station number 2 sa papanguna ni Police Major Sherlock Cabana dara sa may Purok Sigay, Barangay 2. Sa diin nadakpan ang subject nga si Cesar John Di Costa, 19 anyos soltero sa Purok Magtiayon, Barangay Jess. Upot ang 15 anyos nga minor de edad
nga nagapuyo naman sa Purok Rojas, Barangay Tangob, Siri Syudad sa Bacolod. 48,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover kagabi ni Gabana. Bali, naton sa 100% dugay na ni siya naton gina-target. Isa ni siya ka iskapisang SDC. Kaga tama ni kakila sa iya. Inisa, kung hindi ka niya sunado nga merya, hindi iya kapag baligyan or pasudlon sa iya nga ginaplastaran. Kaya mo na nga nakatigayon, gid kita nasang isa ka bypass operations against iya. Kaya tungod nga, may isa na ka mga nag-surrender sa Station 2 nga nagbulig mo na ang nag-kwan sa aton nga madakpan siya. 19 anyos na siya. Pero may upod siya nga minor de edad. Mayari na siya previous case. Dari man mismo ang Station 2 ang naka-operate ni sa iya. Amo na ganing itungod tama ni kakila sa iya. Before sa mga reports namon, kaglabi na sa mga nakladak pa namon before sa mga area sa Barangay 10, area sa Barangay 6, dari mismo sa Barangay 2. Nag-aambal gid niya dako ni siya. Niya gadala ni siya tag sobra pulo kagulto. Pero galing kay subong medyo tunod nag-init, it na gid ang kampanya sa kapulisan sa illegal nga droga. Ginbuhin na niya ang iyang items na ginadala. Coverista estimated lang siya mga 6 grams. Bali more or less mga 48,000. Bali makonta lang siya sa street level individual. Kung dako tani nakuha ta mga more than pulo kabulto, di ma-consider siyang high value individual. Gina-expect ta kay tungod nga amo nang ginahatag nga information sa ato. Galing kay subong sa pagkuha naton sang bypass operation, amo na gid items siya. Bali ang iyan ni gusto lang gid. Kay minor pa na siya sa pagpalagyo sa islising. Subong 19 anyos na siya. Hepe sa Police Station number 2, Police Chief Inspector Sherlock Gabana. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Sa live stream kay Ray Edward Di Colongon Histopa, thank you. Ernesto Regazzo, good PM, si Ako ni Ya. Oh, Ako ni Ya, Tamyaya Perlado family sang Selin Homes, Fortune Town from Boson Perlado of Sun Road, Yatsuka, Nakhudha, Russia. Salamat. Sinday Mikhail Cordova, classmate sang anak ko. Kaya monitor man sa ato sining live stream. Sa mga high blood, sa mga diabetic, masamintagin na rekomendar damo na sa mga nagsugid sa aton. Ayugid ang panyawan ang capsule with mangosteen. Hindi mapaulisiban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato namon isang manunggal kung nagaproblema ka naman sa pagpanangluya sa lawas mosni. Ang sabat sa naman kakson isa lang. Panyawan ang capsule with mangosteen. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Men's Pharmacy, Caro Pharmacy, ag sa iban pang butika sa inyo lugar. Maglawas sa panyawan ng capsule kung nasulpay naman na paghamalan, way kamo sa dapat nga problemahon bangon yaraman ng panyawan. Lenaman, panyawan element ka panyawan ng capsule tanan himo sang SED Marketing. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw
gihapon ang akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement kon cleansing, nourishing, balancing, butsilingon nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalansi sang mga sistema sa ato sa nga lawas ang inyo ginapangita isa lang Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation, kaiban pa, Evergreen Herbal Capsule. Ang kulang nga dapat naman dugangan, vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, Evergreen Herbal Capsule. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikaayong lawas. There comes a time when we heed a certain call. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman na boss. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Sa technical control, ato nangin katuwang sa Action Noel Pinaland with Action na JM Baikin ato sa nga IT expert. Ako naman, Action Marlon Genovea. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,